Aksyon at tayhupon checking in until 9:30 in the morning. Karon nga aga medyo lakalaka masalakyan no kay way man ng mga opisina because sa sining selebrasyon o okasyon nga aton ginaselebrar ang alas 5 de Nobyembre. Wala opisina ang mga tatapan sang gobyerno karon nga daw. Ano pila ka madalag ko nga balita nga aton tutukan karon nga Biyernes, Nobyembre 5, tuig 2021. Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Masubo man nga balita ho. Unahon ta Action Doors Leog, si Vice. Kay may aga pang report kita nga nabaton nga isa sang anay konsihal di sa Bacolod, sa Bacolod City, nagtaliwan. Subo-subo maning report, we lost a good man. No, isa sa mga respetadong abogado kag anay konsihal diri sa syudad sa Bacolod, no? Amo na nga ang kabuhin di mo gituod, no? Mapulong ang death or kamatayon why gid sa makaluwas. Ano man ang imo estados pangabuhi ay hindi mo gid mahambal. Plastic barrier sa pampubliko nga masalakyan hindi na required kag iog yung pagwas ang alkalde. Apil sa Basiwa ginbasura sang or apil sa Basiwa Board of Director ginbasura sang CSC ho. Masunod nga tikang sa mga empleyado na hibaluon ta tong ginpangkakas. Amo na so parang pinagkamadalag ko nga balita nga aton tutukan lang ko ina may isa ka ordinansa ginpasar si Councilor Ising Salanga. Ibaluon ta ini kay kon may 911 or 1 rescue diri sa Negros diri sa Bacolod na may ara man ordinansa hibaluon ta labla karon. Online sa hotline. Pero diri kita anay very sad news no nga nagkibot sa aton karon nga aga no after nga ti although hindi na siya active iya kon sa konseho no na tapos naman no kon why na siya nakabalik pa sa konseho pero i-check nato na kung ano gid ang kabaturan sini. Joining us this morning is Vice Mayor Elcid Pamilyaran. Vice, how are you? Good morning. Morning, Action Art. Morning sa ating listeners and viewers. Salamat gid sa imo tempo no. Siling ko subo ni nga balita kay karon nga aga nakasulod diri sa newsroom ang report angot iya sa natabo no kay former Councilor Attorney Lyndon Cania. Sir, may details o kung may ara ka na initial info kay the of the night kamo sa church? Well, hindi kami of the night sa isa ka church, no? Only that isa lang kami ka religion. And si former Councilor Lyndon Cania passed away late last night, no? Between 11, 10 to 12 siguro last night. Sila yung mga pillars of Kwani Silaya. Sila ni Congreg, no? Maranhata ni sila originally. Si Judge Abraham to the brother-in-law ni Kolingko na motong founder sang Maranhata na church. Narada si Congreg but ang pamilya nila doon nag-sign mo sa Cosmo. So kami yati, Cosmo man, Bacolod Evangelical, Cosmo balik Bacolod Evangelical. Of the night kami ni Councilor Cania sa Gideon's International. So may grupo din ng pangatag nila Bibles. Pangatag kita sa schools, sa hotels, motels, sa hospitals, sa atong jail. So it's a sad news for us, no? Isa man to sa Lyndon siyang kuwan, isa siyang si Lyndon I think is younger than me, mga 3 years. Wala pa ako nag-60 ko si Lyndon siguro between 50 56.
Ay, bata pa. Huwag pagalit ka 60 years old sa Vice? Wala. Unvaccinated si Lyndon. Wala siya mabakunahan. Yes, siya. Pero ano ang information, Vice? Natapikan man siya sang COVID? Yes, nag-COVID siya. Mm. I think isa siyang kuwan niya. Nag-travel sila Oriental. And I think it was raining. So, close ang window, siyang vehicle. Not knowing ang Isaya ko po infected na. Mhm. So, I think that amotong nag-transmit na. So, yeah. Okay. Ahay, subo-subo. Pero ang mga iba nito, at especially atong nag-infect siya, okay na yan subong. Wala, di ko idea. Wala ka idea. I don't know the name, concern officer. Aha. So kagabi gali siya ginbawian while sa hospital. Dugay-dugay na sa Vice. I don't know if may information ka from the family or sa mga friends niya kung dugay na siya nga gin-admit sa hospital. As to his admission, wala ko ka-monitor. But I think the ICU, nagwa sa ICU, na doon nag-okay na. So, kimbalik naman liwat sa ICU. Uy. Oh, So subo-subo ni especially nga although ay kamo rin ginapdanay sa council but Councilor Lyndon o former Councilor Attorney Lyndon Cania Toledo po first nominee ni siya sa SIBAC party list subong mo. yes, yes. And that thing, upod kami sa church kay kabalokang amon niyang religion. Kung kisa gina-invite ka to sa ibang na church So kung kisa datang ka simba magdaspos mo, simba kung sa Maranata, ligot bala. But then, upod kami sa Gideon. So, galing kay Kuya Plabsen. So, every Saturday ng meeting, plug sa lang kami kita na. Ahay. Anyway, so in behalf the Samon sa Action Radio Bacolod, no, sa pamilya gapalabot namin siyang pag-condol. Vice, basi may mensahe ka sa iya pamilya nga nagamontor. Well, sa pamilya ni Lyndon Cania, my deepest sympathies and condolences. For now, wala na action art. Kita. Gani. Kag hopefully ini magaserving nga lesson sa way pa nakapabakuna diri sa sudad sa Bacolod bla. Well, damo with action art. So, liwat suliton ta ang aton diri statistics or ang aton data nagasiling na 95% sang nagka-hospital, nagkatapatay, unvaccinated. Meaning, sa 100 ka pasyente, 95 gid ang unvaccinated. So, minsan palawig Aha. Vice, nice talking to you. Happy Friday. Kag God bless, kid. Keep safe. Yes, kamo man da. Keep safe. God bless. Subo-subo ining informasyon no, ang natabo sa kay former City Councilor Attorney Lyndon Cania. Dati nag-travel sa gali Negros Oriental, ti close ang ginsakyan nga dito sila on board upod sa mga kopdanan ni man sa church. Mo ang information nga nagsunod kay Vice. Posible nalatnan dito siya, no? Along the way kag na hospital actually gali na ICU, nakagwa sa ICU, ginbalik naman sa ICU. But late last night nagtaliwan ining si Councilor Attorney o former Councilor Attorney Lyndon Cania. Subo no sa mga pamilya ni Attorney Lyndon Cania, subo ini nga balita no kay ti amon ang gin-confirm na bagulang no gin-confirm na bagulang ni Vice Mayor El Cid since nga isa lang gali sila ka church, hindi man gin na sa isa lang ka aggregation pero pareho sila no nga ara sa Baptista. Ti silang ni Vice unvaccinated si former Councilor Attorney Lyndon Cania, subo-subo man ba no? Mga matanong nga mga tao nga kibot ka lang amon ang natabo sa ila.
Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning is Councilor Attorney Archie Baribar, isa sa mga kadungan o kung nakaupod ni former City Councilor Attorney Lyndon Canya sa Konseyo. Mamangkot kita sa iya, no? Kay na-confirm naman ni Vice nga muna natabo gid gali late last night. Attorney, Councilor, good morning. Yes, mayong aga sa imo Action Art, mayong aga man sa tanan nga tagpalamati sang Action Radio. Salamat gid. This is a really a sad news this morning nga sulod diri sa amon kag na-confirm na ni Vice nga nagtaliwan no si former Councilor Attorney Lyndon Canya, and he was infected by COVID-19 and unvaccinated. Sir, personal mo nga pagkilala kag since nga naginupdanay ka mo, kilalay ka mo personally ni Attorney Lyndon Canya, ano ang pag-describe mo sinisiya? Una namon nga kitanay ni Lyndon sang estudyante pa siya, student leader pa siya. And then for a very long time wala kami siyang contact. Ang sunod namon nga pag kitanay sang nagdalaga na siya sa council sang 2001, I think, no? 2001 to 2004 ni kami na ginugdanay. I can say that si Lyndon is one of the hardest working city councilors ang nag-agi sa siyudad sa Bacolod. Hasta subong wala pa na matupungan ng iyang record nga na-elect siya as one of the outstanding councilors sa bilog na Pilipinas. No? And I can also maybe claim a little credit sa iya. Kaya pagsulod niya sina, I was one of those he acknowledged as the mentor sa council. No? And I really appreciated that when he introduced me to his mom on that manner. Ang nanamian ko gid siya kay he is kung magambal ka sang good person or righteous person o kung inang maayo nga tao, I think all of these are inang gamay nga mga description, no? These are one understatement sa iya. Although nga madamo man sang mga bagay, politically damo kami sa mga bagay nga na istoryahan man, but I think he is basically a good person, no? Ang iyang nga punto is always nga para sa aton Ginoo ang iyang ginatipo. So we mourn, we lost a good man. Yes. I don't know if we can ever have somebody of his disposition. But sa pamilya kanya, our heartfelt condolence. Now, when was the last time nga nakaistoryahanay ka mo, counselor, kag daw may namuno siya nga may ginabatyag siya kung why do kay kapagsik pa man siya sa to? The last time was about a month ago or 2 months ago sa isa ka Zoom hearing sa Silay. May ara siya nga bista, may ari man ako nga bista, nagdungan kami sa Zoom hearing. And I asked him kung kamusta nang iyang triglycerides because I'm having the same problem. Isling niya, art ang ako niya, solve na ko, pinlo na, kuha na normal, back to normal. Because I know that medyo elevated man sa unang iyang BP, but I was glad to know nga okay na siya, no? Okay na siya. Ang iyabing lab works, okay na. It's a surprise nga natabuin but amugid kayang ini nga masakit tamaan ini ka traidor. So we cannot let our guards down, especially those of us who are within the senior years. Gani man. Basta mag-abot ka ng senior to, di sa gini blood pressure mo balantayan gid counselor
Yes, yes. I don't know if maybe the last lesson that Lyndon gave to the Bacolod is that COVID-19 is real and you have to be on guard always. Yes. So, only for that last message, I think we should take care of ourselves. And we remember Lyndon with fondness. On that note, Councilor Archie Baribar, attorney, salamat gid sa time kag good morning sa liwat. Salamat gid kag may aga, condolence liwat sa bilog nga kanya family sa Kawayan. Salamat. Action Hotline. Subo-subo ni actually ang lugar gid no dira sa Kawayan nga muno ni Councilor Archie Baribar amo na lang sa kwan no sa may area sa barangay Kaliling no. Aras Kawayan mo na da singuna maanduta na Lindon doon tutulang ko na da sa Kaliling gintudlo na da singuna sakon ni isang former kapitan nila ting kapitan da Subo si barangay kapitan Josel Pupio. Action Hotline. Ahay, ti amo gina no ang kabuhi isang tao ang death or kamatayon why gid sang pwede nga makasalbar sini. Kung sano nga aton tiempo wala pa sila sa nakahibalo, no? Why pa sa nakahibalo? Sining ni Vice Mayor Elcid Kaina, isa ini sang kag ni Councilor Archie man, dapat tandaan tagid that COVID-19 is real, may napatay, unvaccinated, because ang record nagapakita nga sa madamo nga mga death cases all throughout the Philippines and worldwide nga may ara apektado sa COVID-19, most of them may ara sang comorbidities kag unvaccinated. Action Hotline. In simple manner, tihalong kita no kag dapat hindi gid maghatag sang kumpiyansa. Kay why gapili ang COVID, ano man nga profesyon ang ginauyatan mo, no? Why man gapili ang COVID-19 kung sino ang iya sining halitan. So sa pamilya ni former councilor attorney Lyndon Cania, sing una nadumduman ko paghiring bala party sa LGBT, no? Atong mga kasuguan, ang rights ang ginapangayo sa LGBT, isa ni siyang carry man naging resource person si Attorney Lyndon Cania kang naga-join gauge sa mga committee hearing, no? Amo na siya subo-subo man. A good man siling ni siyang duwa, no, ka mga official sa Bacolod, Vice Mayor Elcid and Councilor Attorney Archie Baribar. Dumdumo naton ang mga naging contribution man kag pasalamatan ta sa aton prayers si Attorney or former Councilor Attorney Lyndon Cania. Action Hotline. Tubo manot sa pamilya niya ang aton gid nga in behalf of the Action Radio family, we are extending sa amon sini nga pagbuylog sa inyo kalisod. Action Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga gala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbi.
batian. Istasyon niya nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y Samsan ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y Sinsan anong nakaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, pakolon man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, pakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sansan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Magasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan. Action Hotline. May nga gagaling may nga pag-monitor sa kay Vivian kag Herman Ibanez ng Bibing Gilaton, Joy Haveliana kag ng Bibing Nestor Ledesma, Ray Perma, Anali Bituon, Purok Nangka, Zone 1, Barangay 3. Salamat gid, no? Na kagabi pa rin kong text mo, Toto Rico. Siakson ba? Yan ang hambal nyo. Rico Salazar, ang nag-tamyaw sa inyo da. Si Sharon Sibuas ang Purok Somil 2, Barangay Bata, from loving husband, Jonar, and children. Action Hotline. Alin gihapon ang pagtamyaw kay Rico Salazar. Oy, ang mga cellphone nyo da, ipreparar nyo ho, i-open nyo gida. Make sure nga yung cellphone nyo, pagtawag na mon, okay gid, parang gilayon ka mo nga mahatagan sa premyo, 500 pesos is 500 pesos subong mo. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Action Hotline. Now, dugay-dugay may istorya kita, no? Ang basiwa good news niho ang balita para sa mga empleyado dira kundi nag-appeal, no? Nag-file sa motion for reconsideration ang Basiwa Board of Director, and it was ginbasura, no? Ginbasura. So, favorably ini sa mga ginkakas dira nga mga employees. Maluon ta na karon kon after sinida, no, ang makadto naman na sila luwat sa Basiwa, galing kinuway na sila ginapasulod, ano? Ambot ginapasulod pa man na sila, do ara na sila permita sa guway. Action Hotline. Bang mga legal process pagaling kinanglanon, basi i-elevate pa ni sa masunod, no, nga kundiin man na dira ang mangin legal remedy sang Basiwa Board of Director hambalan ta na karon. Now, parte sa pagkakasang sang plastic barrier, damo ko nakita jeepney dis Bacolod, mga PUJ actually daw ay paginman nagakakas ni sang ila mga plastic barrier ho, no? Ang iban guro ay pagkaibalog nga maging paggawa ng EO si Mayor, pero dapat sa mga nagasakay bala sa mga di pasay nga salakyan, please maintain gyapon ang pagsuksok sang face shield. Sang face mask nga inang husto nga pagsuksok sa face mask, no? Kay parang avoid pilikaw lang anay budlaygin mo. Action Hotline. Grabe nyo, hindi nila solusyon sa problema sa driver. Kaysa tutuod lang kung
bisan kakason mo ning plastic barrier, jutay mo nagyapon pasayro, subong mo. Taksi, sus ka jutay. Tiyang taksi, halimbawa, kakasan mo plastic barrier na, especially nga aircon, sabi, magyapon pasayro. Action Hotline. Tikon ang tuyo, sinibuligan ng driver nga mga arakman kwan. Kung ang driver, may arakman abi kayuhan silang mabaton, dapat siguro kwan na lang ni, no? Dapat gurong imuon sa gobyerno ni nga mabuligan ang mga driver luwas sa ayuda nga pwede na ito nihatag. Abi diyahin yun lang na nga ang presyo sa gasolina hindi na maghalaka sige taas. Hotline. Amo ginayang solusyon kay bisan na numuna kung way man pasayro nga nagasinakay say manggapon magkalanabo sina ano mo no plastic barrier nga kakason mo kon way manggapon pasayro dason sige manggapon timbuok sa presyo sang krudo. Action Hotline. Lakip ng gasolina o ti anong income mabing expectaron mga mabuhi ang mga driver. Diba? Action Hotline. Ay nabot nga siling ko gani mo nang salaging ko isa sa bahin sang national nga subong sila man mismo gambal sa niya way gid man DOTR pa pambalon niya way gid man sa medical study nga nagapakita nga ang plastic barrier nakabuli gid man sa pag-contain sang COVID-19. Itani sa primero palang ito na nyo na yung test ka mamagimo sa kamo na nga order. Action Hotline. Di blasang una may dinakpanay pa sa mga driver nga way plastic barrier. O, yan mo na galing kong kay isa nga di may kaugalingon man yan mo taga DOTR ara na sa ilatanan may wisdom man na sila kag may kinamatarong nga magdihon na kung ano man madumduman nila nga mga memorandum kagasuguan di galing ko kay isa daw inablang at the end of the day mambal mo ay yaw ay maglive ko na kakasanyon lang na okay naman lang Action Hotline. Ay, sus, ang pangabuhi. Si Ricky Soriano, monitor man. Zaira May Ponsi Marania, Boards Asa, monitor sa Purok BM Barangay Takuling. Araman si Ana Sinoro niya, tanan nga mga reporters kag anchor sa Action Radio. Good morning. Stay safe always. Diri nakita anay ho para sa mapalaro naton nga winner! Sa Pamaskwa sa ARB. Temprano nga pamaskwa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanan nga tagpalamati sa sulad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Merry Christmas! Salamat din sa Action Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! Ari na. May nakasabat na siya cellphone. Hatagan natin sa 500 pesos. Aga pa nga pamaskwa. Subong nga biyernes. Hello, may nga aga. Hello. Hello, may nga aga. Hello, sir. Hello, sir. May nga aga sa Action Radio. Bacolod ni si Action Art. Sino gani palihog? Si Ron Paraon Ron Paraon. Taga din gani si Ron. sa Barangay Balaring, Silay City. Bao, Balaring, Silay City. Ron. Amo ning tuod mo nga ngalan, sir? Ron. Oh, sir, ang mga sir. Ha? Ang mga sir, tutuod. Ron. Okay. Ron, ikaw ang mapalaro na ito ng gabutan karon nga agad. Tihatagan ka namon 500. Okay lang? Okay, sir. Thank you, sir. Hindi. Areo, ang amon sining nga magic word diri sa Action Radio Bacolod. Mag-end ang reports ng reporters sa kada program kag mag-extra ma-anchors. Una sa balita, una sa aksyon. Ano gani sugpon? Sa Bacolod, Action Radio. Yay! Ron, congratulations. Sulaton mo lang ron nga mapadala sa imo ang text nga reference ang kung paano mo maklaim imo premium, ha? Okay, sir. Thank you. Congratulations. Good morning. Good morning. Thank you. Sa Pamaskwa sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo Number 1.
Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon Hotline! Ayos, congratulations dira kay Ronron sang Balaring Silay. Sa Balaring nito, hens ang damo, mga seafoods beligya, no? Balaring, do damo na seafoods. Dami man taning seafoods. Sige, galing kati kung may kakwarta. May tani kung may mapautang sa aton da. O, sige. Si Bergie Olpinda nga monitor man, siling ni sinurubo aga pa sirang grasya tigani man. Si Oser Rajidnom Mundihar gin balik skadya Rajidnom gali pasaho no. Mundihar Roth Joy Hanse, Ann Marie King, Araman Lourdes Tiberio, Edward Tahunes. Good morning, sir. Victor Igmasin, si Edward Tahunes na lawag ko na no? Mary Grace Eugenio Fermin, good morning. Araman si Kairos Flaki. Kairos Flaki, ha? Extending my warmest condolences to the bereaved family. He is my batchmate in UNOR 1984 and 87. He is our President, Student Council. May you rest in peace, dear batchmate. No, si former Councilor Attorney Lyndon Caniani ang ginapalabutan, no, ni ma'am sang iya sining mensahe o ni sir, no, kay hindi ko mabalaan kung bahay ni sa laki. Cecilia Bautista, Faith Nerves. Araman si Romy Alconza. Talan gali nga mga taga OTTG, ha. May agad sa inyo. Thank you for listening. Araman ga monitor si Inday Blaza. Morning. Mitoy Aquino. Mitoy, may aga. Oy, sinong Lito Hipaya? Nung Lito, may aga. Thank you, Gid. Jocelyn Di Maano. Marcial Dalipi. Joey Herti Del Rojo. Thank you man kay Delia Makiling, Jeffrey Jose, Lisa Garde, Araman Aralin Abanto Bilanggoy. Watching here sa Barangay Karulan, Kabankalan City ho. Amuning lugar to sang ang Karulan, no? Ang ginutdan niya bla dulunggan kung iyaw itong tupad blaya. Jocelyn Song Komedya, ga-extend naman sa condolences sa pamilya kanya. Salamat gin madam, ha. Milili Uligo sa Bunny Cafe sa Tangob, thank you. Atia Kim Iriman, Barrio Garay, thank you Ray. Sa Pandan de SBC, ha. Sige, Sir Ray, thank you gid. Josit Magwad de los Reyes, Araman ga monitor karon nga aga si Edgardo Nolasco, Alex Montesa. Salamat gid sa inyo nga pag-monitor diri sa Action Hotline. No, ang iban nga mensahe karon naman dugay-dugay. Action Hotline! Ari ho, i-check naton bla kay Councilor Ising Salanga kay may ara siya gin duso nga ordinance and it was approved during last regular session no sang SP. I-check naton siya. Action doors liog lang kay Councilor Ising. Kay may baloon ta ni siya ang isa sa mga ordinansa nga makabuligid kundi subong kabudlay, subong may mga aksidente, although may mga first responder nga nagakadto, pero ang ambulance bala kung kay sayawan kapangita no sa ambulance nga mag-respond nga magdala sa patient sa mga accident sa hospital, no? Di may ara ordinance nga gin doso si Councilor Ising ti i-check ta ni siya kung no ini para at least may baluan man sang publiko. Ayos ang patrol karon ni kadtuan tabi kung ano ang sitwasyon, may programa subong ara si Gov Lacson no, and other members of the provincial officials base may mga statement man sila nga gin pagwa o ginatag karon nga aga, no? Sige lang ikuha na lang kay na schedule ko naman na siya Action Dorsa. Kay na-set ko na siya kay na. Basi bala kung may meeting sila sa EOC man, white ko balo. I-check lang liwat, no? Councilor Ising, katawag kami sa imo, sir. Parang maka diretso kita dugay-dugay, no? Anyway,
Ang update manggali sa itong mga residente dira sa Quintinrimo, i-check na sa kapitan lagas kagawad nila karon da kung balaging tugutan itong makabalik ang mga residente sa mapuluyan nila. Aside from that, kundi may kuan pagid, no? May ara pagid sang mga food packs tong gin kuan nila, gin talana nga dalon dito sa ila kay ara sa kuan sila nagtiner mo. Ara sila nagtiner sa mga eskwelahan. I-check na karon kay para at least mangin talon saibla no ang pagpangalagad naman kag may baluan ta kung ano gid exactly ang latest nga sitwasyon nila dito, no? Makon mo na nga linok panay sige pang pursot kag clearing operation sa militar o nagapinalago man to ang siguradong inpe ito pinalagyo o kag paano mo na karon mahibaluan nga harap na sila kung inpe pa na masugata mo in case halimbawa nga butang tabi taguon nila tong armas lagang magpaligal, no? O magsakay sa Carabao na paano mo karon makilala na unless nga taga inyo kag may upod nga mo ng mga army nga kilala lagay nga tao indeed in PA. Diba? Sige ma-post lang ko for some commercial break magbalik ko parti basiwa aton istoryahan kag update man sining ordinansa ni Councilor Israel Salanga. Alas 8:54. Action Hotline 2006. Going WID for Best Public Affairs Program for Radio. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Patayon aksyon radyo. Pagkulon nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Aksyon radyo.
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sabisan anong ang kahintangan Responsable ang pagbalita Kagaya na ipalang na Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Action Radio Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Action Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Action Radio Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang ayaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Action Radio Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginagampilihan Padayon Action Radio Bacolod kag Negrosanon inyong nga pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa Aksyon Radyo. Aksyon Hotline. Pabalik na diri sa inyo palatuntunan aksyon na hotline. Makwanta ko, mensahe, sanbay ka mo kay Dugay Councilor Ising aton maging dirapit. Aksyon Hotline. Ari mga mensahe ko, Ati Kim Meriman, nabasa ko nili kay na. Thank you, Gid Kim Meriman. Si Aika Dayaday, BBM solid supporter ya si Kwanho. Si Aika Dayaday, ya solid kami ya BBM supporter. Sige. Rodora Syoko,
Amo na gani nga may eleksyon kay parang mawalaan kung sino gid no ang madaog sa eleksyon. Kung wa kaya gana sa kandidato kundi hindi ka magboto, kasimple sila. Amo na nga may eleksyon, di ka mautun-an kung sinong botohon amo na iya. Si Imogen kagnong Rimbert Noblisada sang sagasa bago kag naday malingyo karisa ho. Permigid ka monitor siling ni paring Jose Syoko. Gusta ka na pa eh? Oh, sige. Hindi lang anay obra expose kagala ka lagaw no kay kabudlay gid sang COVID. Ayos. Direk kita ho sa kay Councilor Ising, sa iluan ko lang siya. By the way, i-check ko man dayon siya kung kumusta sumong ang influx sa mga OFW. Kundi naghalog-halog ang travel guidelines. Damo na sumong nagapalauli. Ising una, nag-extend ang mga OFW mo sa ila sining kontrata because number one, nabudlayan sila nga ila sining tiempo kung magpuligin man diri sa Bacolod, sa Negros, kuan gidya delay, no? Ang ila sining bakasyon husto lang sa quarantine. Diyan mo na kung kaysa nga problema gid sining mga OFW ang travel guidelines. Kag lakip na isa ka ordinansa ho nano iniman ang sa do ambulance no i-check naton kay Councilor Ising karon nga aga ining information alas 9:04 na. Online sa hotline. Joining us this morning is Councilor Israel Ising Salanga. No, ma-close siya mo ni panawag mga tao sa Bacolod. Councilor Ising ning perming nalawag na Councilor. Good morning. Good morning, Action-R. Good morning sa mga tagpalamate. Salamat gid no antes ko katuan ng party sa ordinance mo nga na-approve bala. Ma-check lang ko kumustang influx mong pagpalauli sir sang kwan sang mga OFW nagdamo because ang sining medyo naghalog nga mga quarantine o travel guidelines. Yes, nag-uling series sa Action-R kay tungod ang tanan niya green countries why hindi na quarantine sa Manila eh. Bali, pagkapot na sa airport, kinapa-check ilang mga papeles sa one-stop shop dito sa airport. Pag-verified na, dito ka na puli sa mga probinsya. Dito ako ng ilang super flight. So, medyo nagtaas tagawa. Pero hindi man naman na dako-git. But mga tsagan-tagide ang pagtutang sa mga nagapinuli. So, buong bilang rate or average na ton everyday, sir? Ligat lang. Suppose kasi ligat lang kami mo. Pero ligat eh. There was a time na nag-35 o 40. Tapos ibalik naman sa 20, 25. So meaning nag-increase siya. Medyo ako nag-increase siya. Okay. So pag abot ni sa Bacolod, outright, kuha na sila, rekta na sa balay nila. Sugaton nyo lang sa airport. Yes, sugaton lang sa airport. Tapos diretsyon na siya sa diretsyon na siya sa ng Ilapan ni Malay. Aha. Pero sir, ang coordination sa ISPAS na nagalabay pa sa office mo ng approval. Nagalabay gito pong tanan kay tungod especially mga OFW na doon. So hindi tagit na-verify lang ang mga papeles. Productive naman sa kasama Action-R at the moment meron sila isang QR code or swab na negative. Why naman, diretso naman lang sila. Okay. Sir, may ordinance ka nga daw na-approve last time sa session ninyo, do party ambulance to. Can you tell us, nano ini? Yes, bali hinananon kita with the RMO and ilagin advice sa aton nga hindi lang emergency response wala Action-R. Hindi lang emergency response wala. Kaya nga katapos ni Supong, for many years now, nagpinalumba ni ang mga ambulance, mga volunteer natin, both private and government, kung mga aksidente nga nagkaratabo or mga insidente nga nagkaratabo dito sa siyudad ng Bacolod. Now, it was found nga may mga volunteers nga inabot ng mga volunteers nga nagkakasto nga hindi sila authorized. So, meaning, mo nag-respond sa aksidente lang. Ang government nga emergency response team, ang private, ang mga volunteers ko nga hindi recognize ng government and ang danger dira is sometimes hindi sakto nga ang application, hindi sakto hindi sakto ang ilang application sang tawag sila sang nila, hindi sakto ang pag-respond nila first aid na apply nila sa right etc.
Uy. So, nag-coordinate kita with DRMO, nagpasa kita sa ordinansya nga nag-abotang sang centralized na system. So, kilingon, at ang nanya response team sa mga emergency cases dire, nakasentro sa aton nga DRMO. Nagkanami, magka-supportive masaban mga private sectors, press ang amity, no? Balay matabo is dapat well-coordinated siya. Para hindi, number one, hindi tabi mag-waste resources wala action art, hindi ba lang gasto to si private kaloy, matila, responde man si government. Ako na bala, so tatlo ang responde, isa ng aksidente, so siyempre, sa gasulihan na nila, manyo sa mo, magastuin na siya. So, ang inhimo natin sa Subong, i-organize ng tanan niya response team sa bilog nga Bacolod para well-coordinated siya. Example, may tatong aksidente nga tabo, araw na to si private, si amity, ipapalo niya si government nga rin, kami rin nakauna responde, para hindi na yan kato dito ang isa ka response team unless needed yet, no? Okay. And at the same time, ma-centralize natin ang mga records natin. Kaya siyempre submit kita sa region sang report kung anong mga incident dito sa Bacolod para ma-preempt natin pag ma-monitor natin di anong mga cause ng mga emergency cases. Okay. So, pagwa sa pandemic, action art na diskubrihan nga siyempre kakashort ng ambulance because may nasugat pa and all. Di ba? May mga positive mga pang sugat, may mga shortage of ambulance. Dirit yung nag-core ang ini siya nga concern. Nakita siya nga basta coordinated lang gali, hindi kita ma-short sa aton yung mga respondent sa aton yung mga emergency cases. At the Okay. same time, action art, hindi lang just passion ang volunteerism, ang spirit of volunteerism sa mga private sectors. So through this ordinance, makandak kita sa massive yung mga trainings and seminars yung magpalariyos ang aton lang approach kung mag-responde kita sa mga emergency cases. Kaya sa abla, hindi ka magmayo pa pag-responde, naglain pa ya. Kaya tungod, siyempre, hindi na-trained ang may heart sila to volunteer, but hindi pala sakto ang implementation o kung ang pag-apply sa first aid. So, with this ordinance, tanan-tanan sila nga gusto magpulig, kikablo action art in fairness sa Bacolod, namutamo diya sa mga katao, yung makatundo lang yung aksidente, willing kanya magpulig mo. Grabe lang ang spirit, grabe lang ang heart, hindi magaling pwede nga pag-isuhan na natin yun na. Kaya bakit wala magdala ang pasyente tayo hindi na maluwas, paglain na get. So through this ordinance, ma-training yun at sila sa insakto, uniform na naman yung application sa mga first aid, at at the same time, plasado ang sistema natin dire, hindi mag-usik resources si government or si private sector, at the same time, na-target na tanan natin yung emergency response team sa syudad sa Bacolod. Amo na gani nga may ara kung kaysa kundi aksidente kaysa makakadtong reporter namon maka-cover may mga naga-comment sining nakutan nyo na aral lapit sa ospital na lang di amo na gani nga kung may fractured kag may ang lawas siya na karon na samaran hindi mo na dali-dali nga pag-abot may hulbuton mo lang dayon tong pasyente nga do kay sin ko base amo pa magtusok sa korason niya da kunano kundi napatay pa ng pasyente. Exactly, correct. Isa sa pinaka-main objective din natin dire. At the same time, action art, ang aton lang nga number dire, on progress din siya, kapay sa matigayan din siya this year. Ang 911, hindi pala nawag na 911, direct national na siya mo, and then ihabwe pa na siya sa local. Although kita dire sa Bacolod, may local number, matali for emergency response team, pero yung 911, nag-propose na ito subong, kapay matigayan na to, actually, transaction na nakatransaction na niya. Ang 911, basta gani at ang caller is coming from Bacolod City, tawag ka 911, i-direct isa yun niya sa Bacolod City ng emergency Correct. response team niya. Okay, kung kisa, nakatry ko na gindayal ko lang, nagasabat, Cebu. So, amo na Cebu yung nga 911, paano ka pangayo bulig sa Cebu to karon kay kalayo na di sa aton, may baybay pa sa tabukon? Actually, nakatapos sa National, dina-refer na nila, mga na sila detail, tapos iaboy na nila sa emergency response team ng Bacolod. Ang problema, sinaisa mo kami. Siyempre, na lang emergency na tayo, matawag ka pag-ipin sa national, and then iaboy pag-idriya. Whereas kung makuha siya natin, lagyan ng transaction ng syudad, may 911 direct number, diretso na sa tawag na yun, ang Bacolod mismo ang makasabat. I Kung see. katuplag siya natin yung mundo, mabago lang, delikado, ang muna siya ang pinaka-main objective pag natin. Kasi during our committee hearing, nag-narrate na siya nga concern mo, di kami yung volunteer mo na kami gani, wala mo kami sildo, dire gani, kasi gusto naman magbulig. Di paano gali, staff na kami, ang sabat is hindi.
through this ordinance, ma-organize na sa sakto. Kay kablo ka actioner, many times, itabo nila siya, na nagilala ang pasyente mo. May, nablang we can never question the heart and the intention of our people, but at the same time, hindi tanan niya butang, pwede natin niya iduso lang yung away ang preparasyon mo. So, ini sa ordinance, mag-organize ini siya, magpatawag sa mga volunteer na sa Bilog na Bacolod, mag-conduct siya free nga trainings and seminars para authorize ang maresponde. Kung silingon, this ordinance will also discourage ang mga waay na train nga mag-responde. Kaya base maglala, imbes na makarescue kita, base maglala ang ato ni pasyente. Okay. So, ini-approve na niya subong. Actionart, Siling ko ini nga ordinance na approve na ni siya, sir. yes, na-approve siya sang Wednesday sa third and final reading, and then i-implement na siya natin the moment matapos ng proseso. Actionart, kasi by December, ganiguro mapatawag na kita assembly sa tanan yung mga volunteers at mga emergency response team, both public and private, Bilog na Bacolod. At least, kung ako palantawon mo, kuha ni siya eh. No? Importante, ginman, ini nga sa isang ordinance because kabuhi ang ginasalbar taniya mo kag narespondihan bla. Yes. National, that's why as early as now tingwaan na natin yung mga tigayon nila siya. Kaya para this ng actually wala but kita makasave pag ito resources ng city kasi siyempre ang gabayad sa mga resources nato ng naman mo ang pumuluyo man mo so with this ordinance at least makasave man pala maka-organize na siya dati nang responde at the same time makasave pa ng resources both sa public and sa private sector. Okay, nakita naton diri sa Bacolod may DYA, may kabalikat, may kadamo sa mga responder, may chamber, may amity nga mo naga-respond mo kay isa. So at least kung organize kag may ara gid siyang husto nga communication, mahapos ina counselor. Nag-upod natin sa meeting Action Art sa committee hearing, nag-participate din at sila kag-positive ng ilang feedback kag nag-affirmative ang ilang decision. Pero by the way, going back mula sa OFW, may pulaw-pulaw pa man kamo. May gabi pa nga trips nga nag-aabot of flights? May ara, nang ligat, nag-delay ang flight, mga around 10:30, nag-feedback sa akin si Jehan Convite, ang ato nila nga officer in charge sa may airport. Alas 10 kasi aga abot 11. Pero ano maganda, special cases lang yun siguro. May mga times lang niya because of bad weather, because of mga importante nga reason lang yun. But the rest, organized na katama. Fixed ang time, optional. Sige. On that note, Councilor, salamat gid sa time. Good morning sa imo. Salamat, Jed Betasunal. Thank you, Jed. Councilor Israel Salanga, at least nagdamo-damo kuno kung party OFW nga nagapauli diri sa Bacolod, and then ining ordinance, actually ang purpose is to organize ang organization sa mga volunteer kag first responder ara na ang setup no tiway magani na da sang financial directly nga ginahatag ang government sa ila because ang ila pondo sila man ang nagapangita. Pero mas nami tuod kon mayara sang sentro lang nga nagalabay ang communication, wala nagapinalumbanay kung sino lang ang naga-respond to, ang pag-respond no problem na siya. Nami ko same ang level sang training to ensure nga kung mayara way tagi na pangayo aksidente ng kampante ka ng first responder nga on board daw kung nagbulig dira makabalo kung paano ang life-saving process para nga hindi man mabutang sa disgrasyang kabuhi sang isa ka na involved sa aksidente. Sa totoo lang muna sa mga ka-aksyon natin lang kung kaisa, mayroon nag-comment sila, nga ano pang ginahalan nyo kawakal da, o nga nag-report, pa kamuda, dani ginakwat yun lang nagkargas patrol dalon sa ospital, di kung may mga fractured ang tao, hindi mo na sila nga pag-abot mo, kung kungon o rakwaton mo lang kay kargasa sa lakyan mo. Kaya may ara kung kaisa fractured, nga ara sa sulod hindi mo makita, nga pwede magtusok sa mga akurason niya da or nano nga mabutang pagid sa peligros kabuhi sa pasyente. Pero kung well-trained ang mag-response, no, at least kay balo siya kung paano iplastar ang pasyente nga masalbar ang iyas ni kabuhi. Kabuhi ng restoryahan, tadiri mo. Nakanugon gani kita sa kabuhi isang sapat nga maitip, ayan pang tawo. O, ti isay na sa ordilansa nga dihon kag napasad sa konseyo
Ang author si Councilor Israel Salanga. Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio.
timing gid pangot gikita sa inangan way nagikita tempo ho kay Rolin Jimena, Alan Inoria, Edrinil Masarti, Kaglays Paklibar Tindero, Araga Monitor, Izalina Alvarez, Joey, Mythos Vinco Reyes, Sir Ives Akol, no? Monitor Sir Ives. Araman Michael John Senior Baloyo, Carla Paguntalan, Alpine Tumisa, Araman gamonitor si Edward Trinilla. Edward Trinilla, salamat gida. Ami Labuson, oy, may aga no, sa sister-in-law ko. Kag Winston Goles, Action Art, good morning. I-add mo man kubi sa FB, pwede. Ara na sa do friends naman ta. Angela Liarte gayon dato. Salamat. Ayos Kung lang mabilin sinyo karon nga aga Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule sa napulo ka pesos lang. Maangkon mo na ang high quality 4-grade gelatin capsules. Kag ang nami gidira kay ang mangosteen nga gingamit amo ni ang super variety nga mangosteen nga may kaugalingon nga plantasyon niya si Dr. Alfred S. Villarico. That's the reason why ang FDA sa Pungsod Amerika nagapakita lamang kung ano ka-effective Son Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.